Evacuation center, dapat man ngay patuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing, batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos
Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules yari kita sa ika-27 na nga petsa sa bulan sang Abril tuig 2021. Kamusta mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad, mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Mag-ainot na lang kita sa sining mga inura sa pagdala sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon na reporters kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamustang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kabayon ta nga okslang kita sining mga inurasa kag kalakip man sa mga kaaksyon ta sa oriental side. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon nga ginakamusta ta ang mga tagpalamati na tundra sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clan Antique kag tubtob sa malabutan sa ato sining pag-broadcast sa sining udto bayaon kag sa Facebook nato na welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ano mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad karon dugay-dugay ang aton sining balita sa Kapitolyo Provincial Tirahon naton ini may kangtanan sa 3 kadlaw nga special vaccination days ginpatigayon sa Negros Occidental. Ipalayag na karon kag gigabalita ni Aksyon na Marlon Hinovia.
Kalakip man sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon, mangin kaupunta si Aksyon Art Tayhupon, mga Bacolod noon nga nakakumplito sang booster dose, naglabot na sa masobra 60%, sunog kay Executive Officer Executive Director M. Ang vaccination drive campaign sang syudad nagapadayon. Sa BCPO naman nga balita karon dugay-dugay ni aksyon na Eric Magbanwa. BCPO 95% na nga preparado sa maabot nga local kag national election. Logistical readiness test at kag dispatch ceremony ginpatigayon siningaga sa Bacolod City Police Office. Kalakip man ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Mga kapulisan sa probinsya nag-umpisa na sa pagbuto sa sulod sang Nokpo compound. Sa balita sa patrol, igabalita man ni Aksyon Alvin Graba, electrical in nature ang ginalinan sang kalayo sa sunog sa JST Ban Building sa Barangay 26 diri sa syudad sang Bacolod na kaligad nga gabi. Sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Magulang nga nagbuno sa iya manghudo gamit ang buka nga botilya, ginpasakaan na sang kaso. Sa balita naman sa syudad sang Talisay, gabalita ni Aksyon na Arlo Ticar, duwa ka mga pumuluyo sang Bacolod na dakpan sang Bantay Dagat kag Talisay City PNP nga nagapatigayon sang iligal nga pagpangisda sa baybayon sang syudad sang Talisay. Sa balita naman kay Aksyon Nelson na Patinio sa unang distrito, Pilason nga gindala sa ospital ang biktima sang vehicular accident sa syudad sang San Carlos. Kag balita naman kay Aksyon na BG Apasible sa ikalimang distrito, nagdangat na sa 42,974 ang nabakunahan na sa banwa sang Hinigaran. Sa balita nasyonal, kalitan sa agrikultura bangod sang bagyo Agaton, naglabot na sa 3.27 bilyones. Kag COVID-19 booster shots hisitan si mataas suno sa survey. Kag manufacturer sang sardinas kag noodles naghirit sang price hike o kung pagpasaka sang presyo. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, sumabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, steady pulse lang kamudra kay kaming bahala sa pagdala sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporter sa sining udto. Sa way pa magkatsibog pagamamat na sa pagpanyaga kay hapon doon na alas 12 na impunto hong aton sining oras tigirigma na no. O sige, daligid lang kaya rin ang resulta sang unang draw sang small town lottery o kung STL sa sining adlaw sang Miyerkules April 27, 2022. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta 16 kag 36, liwat 16 and 36. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Alamin kung paano sumali sa Sige, daligid lang mga kaksyon kay makwantanay manamyaw kita sa mga kaksyon na to. No? Kay Ray Flores Barriuga, salamat gid. Ana Senoro, Jan Resisio, salamat gid. No? Daligid lang nga, 3 sinis lang kabilog naka-register, 3 lang ang makita naton dire. Hindi mo. Dali lang, no? Sige. Ang iban si Mary Ann Baya, no? Thank you so much, Mary Ann Baya. Maria Victoria Paredes Ngo. Maria Lia Marabayles Banaglorioso. Eleanor Rigby Aragrabante. Rochelva Evangelista, salamat gid. Idilaos. Mary Jane Dicina Carnicer, salamat gid Mary Jane. Sa kay Rufino Era Gabinio, salamat gid. Maria Co, thank you so much. Nipes A. Jasmine, Virgo September, si Jill Desma Santa Ana, Jan Resisio, Richel Bihag, Idmar Kiritar, and Merlin Naloa Lapitan, no? Kag Ahara Team CGJ, thank you so much gid, no? Kay Madam M Sabuso, salamat gid. John Marie Radok, thank you gid. And Jocelyn Likigan Jan Calsarin, thank you so much gid, no? Ayos ang iban sa mga kaksyon ta. Kay Jocelyn, okay. Hay man gali sa bana ko kay Pato Calsarin. Jocelyn, Likigan, Jan Calsarin. Thank you, gid. Mary Ann Baya, salamat gid, Mary Ann. Thank you, gid. And, ngita ta diyan na yun. Ana Sinuro, ara naman Idilaos sa Victoria, salamat gid. Maria Co, live from Mansilingan. Thank you so much, Maria Co. Thank you gid, Maria Co. Okay, daligi lang ha. Kay naskan tapading iban pagido Gian Resisiora naman. Sige. Rochelle Folinso Susana, ara naman Si Virgo September, ara naman Ayos. Sige, daligid lang mga kaksyon standby. Manumbalik kita sa dirigidamang madugay. alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato.
Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay isang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Canto. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:07 na nga tunoras, 12:07 na mga kaksyon. No? Sa mga kaksyon tadira, nga way pagkatsibog sa sining nga udto pag amat-amat na. No? Kay dugay-dugay mahapon-hapon na ate dapat makatsibog na kamo sa sining mga inoras. Daligid lang mga kaksyon na. Standby Aksyon Alvin Graba sa patrol kay Melvin Pinyafil. May lang pagpamati kag Dongski. Thank you good sa 75 stars. No? Dongski kag kay Catherine Doka and Donald Cabasag. No? Live extension na coffee mix na kita mga kaksyon. Alamin kung paano sumali sa ACS-CIONE! ACS-CIONE! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS. Maraming balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. May kang tanan sa findings ang Bureau of Fire Protection angot sa sunog lang nga gintunahan sa pagkalayo sa GST sa JA building sa barangay 26 sining syudad sang Bacolod na kaligad nga gabi mga kaksyon. Halin naman sa kuryente, yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin? Kuryente gid aksyon Rex, no? Amo ni ang electrical in nature ang isa sa mga anggulo nga nakit-an karon sa ang Bureau of Fire Protection sa sunog nga natabo tinalikan Lunes dito sa area sa JA building sa Gonzaga Lopez Haina Barangay 26 in sulod diri kay Bacolod City Fire Marshal na si Chief Inspector
Inspector Rodel Legaspi ang tag-iya sang building amo si How Lai Na. Amo ni ang Sino tag-iya to? How Lai Na. How Lai Lai Na. Na. Chinese, ano na yun, ang Korean? National? Chinese. Chinese? Yes, sir. Oh. And ini ang ginaarkilahan man ni Thomas Lim sang Big Sam General Merchandise. Kilalang galit ni si Tomas Lim dira. Yes, sir. Arkila lang siya action na rec. Mm. Siya ang tagiya mismo sa Big Sam General Merchandise. Kag ginakabig man ini nga combined mercantile residential building action rec. Ano ni Gonzaga kung ano ni nga street man? Gonzaga Lopez Haina. Gonzaga Lopesina. Yes, action rec. Bra sa may corner ginada? Malapit sa may corner, kaya ang pinaka-corner Mandawi? Manok pala, oo, nan. Mm. Action na rec. In sunod diri kay Chief Inspector Rodel Legaspi sa pagpangusisa man of course ang iya sini nga mga arson investigator led by FO2 Ivan Labansawan nagapita nga ang origin sang sunog nag-umpisa action rec sa storage area along sa second floor sa north portion sang storage room sang among building diin sunod pagid diri kay Legaspi and nausitaan man sang ila siningahanay may isa gali to ka live wire action rec ang open live wire ini na ipit sa may shelves ayon loaded ini sang aking mga shelves nila sinapungan niya sa mga stock sa lugar sang insidente kagang initial diri nga nakita nila daw nagtap ang balas nga pinaka main o kung sa may outlet sa saksakan bala kaga amuni ang open wire nga nakita nila kag amo man ni ang gintunaan sang sunog action na rest kay sa iya ang positive kag ang negative kuan siya na create amuni ang gintunaan Tungod guro sang pagkatastas na ni sang kuryente. Pumak mo na iyang daan na gitman so ang kuryente plus ang sa may shelves pala nga ti vakasyon ti open na naman siya putangan na naman sa mga stocks mabugas siya so posible amo ni ang isa sa mga gintunaan action rec sang kalayo pero nagkuha naman sila sang sample action rec kagagin padala sa BFP regional offices para mausisa kaagi man sa ila sining BFP laboratory center now may atag man diriya si Aligas action rec kay kunti naton na pilasan ni sila pero kay isa lang gate ang napilasan sa sunog. Mo si Mark Anthony Moreno may laceration sa lower left leg ng ining biktima pero luwas man sa katalagman kay nabulong manigilayon sa mga katapo ng Bureau of Fire Protection especially sang ila grupo man sa mga medics sa pulod at protect. Ti pila more or less ang kalitan gito? 4 million action recs pero mahimo pa ni magsaka depende sa declaration sang tag-iya o kung nag-aarkila sa building action recs. Pero sa ila sining initial pala mga findings kamo pa lang ni action recs pero sunod sa iya ipahimo ni magsaka kung mag-file sang affidavit ang tag-iya sang o kung ang tag-iya sing exam nga mas dako pa ang kahalitan sa sining sunog ti amo ni action recs ang ila sininga pagkahimuon man action rec no and naluwas man diri kagin pasalamatan man si Chief Inspector Rodel Legaspi nga wala gid sang napatay sa sininga sunog sa baylo ang naluwas diri 4 action na rec no ang iya sininga asawa abi ni Mark Anthony Moreno nga si Jay ang iya sininga bata nga isa ka tuig kag 6 ka bulan at si Jinky Chavez nga isa man ka timtang. Hari action rec ang pahayag ni Chief Inspector Rodel Legaspi. Based aton follow-up investigation nung aton ginkandak, we're looking into sa electrical in nature ang aton nga ginatan-aw dira nga gintunaan or ang cost of fire naton wherein may mga recovery kita sa second floor area nga identify naton as origin of the fire kag ato dito nakabutang ang mga stocks kag at the same time may mga shelves sila nga ginatungtungan man sa mga
items nga parts ang ila dira nga stocks. Ugaling kiti dito man mismo nga portion is may ara kami to na recover no. Pero dito ang pinaka mostly extent of damage sang kalayo. So usisa nato nini no kiti nagapangita kita sang source of ignition. So ang nakita namon dito is may ara dito sang extension wire leading sa isa ka outlet no. Wherein may mga nakita kami sa outlet nga nasunog siya. Nga wire is live pa na siya man no. May ara siya sang load. At the same time, naipit ni siya sang isa sang mga shield dira no. So ang ining evidence kin-collect naton ini subject ini for laboratory examination no. So for now, amon ang ginatutukan naton mangayo kami ni sang collaboration official statement sang natungdan sang mga occupant. At the same time, we will request for the affidavit no para nga mapabakod naton ining aton nga findings no. But then, ang ining kahalitan, nagtugaw more or less ang estimated ang damage, more or less 4 million. No? Pero ini subject for change pa. Depende ini kay aton man gin-request no? Nga mag-submit sila sa affidavit of loss. Aksyon na rin kaya kabahan din namang inisang pahayag ni Chief Inspector Rodel Lake Taxi. Nagikan sa patrol, ni Aksyon Alvin Grafa. Mga aksyon sa din kaman nga bayan sa pinasabutong ang amon balita sa tama-tama tayo, Pilipino, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson Alvin Graba, balita gikan sa patrol no. Life extension super fiber aday kita no. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may inalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sa Katuan tarang balita ni Aksyon Art Hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa mga Bacolod noon nga nakakumplito sang booster dose. Naglabot na sa masobra 60%. Sunod kay EOC Executive Director Ang. Vaccination Drive Campaign sang syudad nagapadayon. Yaring countdown sang report ni Aksyon Art Hupon. Aksyon Art. Basta brown action like sa 60% sa total barang nga mga populasyon diri sa Bacolod na mga komunidad sa Bacolod. Atong individual nga nagpa first kag second dose na vaccine ang karon nakakompleto na para sa booster dose. Ini ang pinaka-latest karon nga record diya sang EOC kay sa palabuton pa nga weekend dila sumada tanan mo kung pilagid ang total nga mga Bacolod noon nga nakatigayon na para sa booster shots. Ang number na gilawag ni Emang, silinyati hindi na sa population kundi ang total number sa mga nagpabakuna sa first and second dose nga subong ang ibang nagkompleto na sa first and second dose
may mga tao Action Rex nga wala na nagakadto sa mga vaccination center para nga magpabakuna. So ang strategy subong sang EOC, ang kada barangay nagaset sila sa schedule nga dira nagakadto ang vaccine o kun ang vaccine bus nga upod dira ang mga personnel kag sumangman mga vaccinators gikan sa EOC. At least hindi na mabudayan magpadulong sa mga mall ang mga residente kag ginakater man nila ang padayon nga mga nag-request nga mga individual grupo sa isang lugar kag gina-course pagi sa mga barangay para at least makatuan sa mga vaccinators. Dugang pa rin ang ginangalangan ganin nila kung mga may ara naman siyang memorandum circular nga panugot na kung naghatag siyang green light para sa mga nagkapabooster na pero ining mga immunocompromised nga mga individual nga pwede na sila maka-avail actually sang second booster shots kung gusto nila Action Rex bagod bastante man sa karon ang bakuna nga sa cold room sa Bacolod City. Yari nga parayag ni Executive Director Emang. Steady man lang siya, wala man gid sang pag-increase gid nga dako nga let's say substantial, wala man siya nagabuhin, meaning ang Botsilingon Action Art, those nga due for booster naga mato-mato man sila pa booster kag ang mga iba naman yang wala pa nakapabakuna, may ara pagid man nga wala yan nakapabakuna or na-miss nilang ilang mga second dose. Nagakadto man lang sila sa aton nga mga vaccination centers. Pero ang sa booster, mga pila na ka-percent, ma'am? Ang sa booster dose naton, I think kadalaga nakita sa 60+%. 60+% ang boosted. 60% of those who have been vaccinated, not of the population. Of those Action Rex ay confirmation ni Emang, ang Executive Director sa EOC. Now, parayon man sa karon lang ila sining kampanya kaupo diri ang barangay para sa mga individual para kumbensyon especially to those na wala gid nakapabakuna sa first kag second dose. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Kinakson Art Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon, no? Daligid lang sa mga kaaksyon ta, area na yun, kay parang importante nga mahatagan gid solusyon ang ginabatsyag ninyo sa lawas. DTX 500 capsule, mga kaaksyon. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
magdesisyon kuno para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan taring balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, 3 kadlaw nga special vaccination day so ginpatigayon sa Negros Occidental. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Aksyon Rex sa mga agagin pamalo ni Provincial House Officer Dr. Ernel Tumimbang na ang Negros Occidental mayara sang ginpatigayon nga 3 kadlaw nga special vaccination days sa lipot kitawag SVD na ginhimo ini umpisa nagligad nga April 20, 21 kag 22. Ang rason suro kay Dr. Tumimbang nga ang Negros Occidental isa sa mga probinsya nga medyo mayara sang nubo nga rate o nubo nga kanamuon sang mga persona nga namakunahan kontra COVID-19. So ang special vaccination days initiative sang provincial government para nga at least makabulig-bulig panabo-damo sang mga tao nga mapapakuna sa sining COVID-19 vaccines. O galing may pila sa gihapon ka mga challenges kag problema nga nasumalang dari ang provincial government tungod sa datos na ginapresentar ni Tumimbang sa mula mga aga. Ang target kung tani nga mamakunahan sa ring 3 kadlaw nga special vaccination days 38,297 so kada adlaw dapat ang daily SVD target matupa siya sa 12,765. O galing kay Jutay Gid ang nagpapakuna kay sang Abril 20, 3,071 lang ang napakunahan. Sang 21, 3,654. Sang 22, 3,142. So kung sumasumahon, mga 9,867 lang out of 48,297 nga target kontante. Ang mga rasunas, hambal ni Tumimbang, kaya may ara ni hapon, mga persona nga hindi kita mapilit nga magpapakuna. Partikular sa mga senior citizens, kay man may ara naging patigan mo daan mo. Nga house-to-house vaccination, ang ato sa nga provincial government, intap na ni ang bulig sang barangay health workers, in tagaan sang papel sila nga isa ka barangay health worker 20 ka household ang iya sila nga pagatutukan sa house-to-house campaign. Ugali ka mati resulta hambal ni Tumimbang medyo pigaw-pigaw gid sa gihapon. Mangita sila sa iba naman nga pamahagi para nga at least makumbinser pagid ang iban nga magpapakuna. Yari si Dr. Tumimbang, angot suri.
ang mga reasons behind it. Well, ang number one, mayroon ang authenticity. Nag-identify na mo na kulang sa ato ng advokasya. Hindi taga-posibleng saksak to, more especially sa mga matigulang. Ang rason sa mga matigulang, hindi naman pabiya gagawa. Reason, wala. Hindi na matigulang na sila. Kamay naman na ano sa statement ni Dr. Tumimbang. Yang mention niya na ang rason sang mismo mga senior citizen sambal sang kalabanan silang yawa ay naman sila nagagawa. Plus may kabataan man nga nagarason man nga ang ilang siling lula o ilang siling ginikanan way man nagalagaw. Kaya ang balo Tumimbang daw kabudlagid no kay may aragit ihapon kaya hindi kita magpapakuna dari sa Negros Occidental. Ang total accomplishment ko na vaccination ang paghahambalan fully vaccinated individuals dari sa Negros Occidental ara na sa 71%. Ang sa senior citizens naman nga nabakunahan ara lamang sa 54%. Iban pag-isiri nga balita dari sa may provincial capital karon lang sa action reports after repetition. Action na Marlon Zeruvaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson na Marlon Hinovilla, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang aksyon na Rick Magbanwasan Bayanay Noy. Kay tirahon taniya na yung balita ni Aksyon Alvin Graba Sanukpo kay sige-sige ang pagboto sang mga kapulisan kagiban pa dra sa Negros Occidental Provincial Police Office mo. Umpisa na nga daan 3 kadlaw ni mo. Sugod-subong hasta ni sa Biyernes mga kaaksyon. Ato ni balaon na yung sitwasyon dira sa Nukpo. We have Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin, kamusta dira? Nagapadayon pa aksyon na Rex, no? Ang ining absentee voting sa idalom sang mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office diri mismo sa compound sang Nukpo at particular ang sining ginapatikriyo ng karon ang sining absentee voting mo ang Kanlaon Hall. Ang Kanlaon action na Rex, ang Kanlaon Hall muling napahamtang sa may kilid bala sang main office yung Nukpo. Kung magsulod ka sa likod na sa likod dayon ang tupad sa simbahan bala Action Rex. So amo ni ang Kanlaon Hall sa diin sa kabilugan may ara 1,750 pero in the divider ini o kung divide Action Rex into 3 may kadlaw mo so masubra 500 sa mga police personnel both PNCO at mga commissioned officers nga ginalauman nga makabuto karon nga adlaw Action Rex subong niya nagpadayon pa pero nakitaan ta hindi basta man makasulod mismo no sa sulod sa voting center sa diin kinanglan may ara pagidang body temperature ang imo iyang alcohol kaga of course ang ginapang ngayo man sang Comelec Action na Rex nga standard health protocol sari isa diin sa mismo makita sa may mga napulo man at mga lamesa ang ara sa sulod sa diin medyo kaga para man makapakaputo. Din sila gabuto sa Kanlaon Hall mismo? Yes, di bala daw may pertahan man na? Yes, gibutangan nila pertahan? May pertahan na Action Rex. Tapos masulod ka na to? Di ba lang manugbuto ara sa guwaga linya sila? Linya man sila Action Rex. Okay, daw nakita ko kay nasa dining picture mo di man? Ara da mga picture sa pala ko na. Uy, man yung mga picture di? Ay, wala. Napadala ko na da. Na da kagina pa. Duway man yung picture di? May way sa picture? Ha? Ara? Tidi na na di? Ara na. Okay na. Oo. Makita mo da Action Rex sa gwa pa lang. Ara na dara ang pinaka mga opisyal at mga non-commissioned officers. Ang ara dara mo
ginakuhaan gidya kada isa sang body Taga temperature. di ining iba ning nagbuluto ni. Ang kalabanan diriya halin sa city and provincial o municipal presentation action record. Ay tatlo ni sila mo. Number 1 ang city at municipal police station, ang regional mobile force battalion, ang second and third the first and second Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. Hasta ano oras ni? Katugtog nag-umpisa alas 8, masali siya alas 5 sang hapon. Hapon? Okay, tatlo mo ni kadlaw mo. Yes, sir. Tatlo ka adlaw. Ginpamangkot ta si Donasco kung bala nalakip ang iyasang Bacolod City Police Office Action Rec. Ano sa iya wala nalakip, no? Wala nalakip ang Bacolod City Police Office kay base sa rehistro ang NOC-PO is only 1,753. Di magkanto yung BCPO? May ara man kuno sila Action Rec. Suno kay Donasco, may ara sila nga ila. Although Dito sa nukpo man tanan ni Hiwaton? Correct. Ito na, kay actually kinpamangkot ko man siya Action Rex, si Donasco, galing dito sa mga rason, ang registered voter sa NOC-PO is 1,753 only for NOCPO except Bacolod. Di din sila mga buto yung Bacolod ya? Ako na ang ginapamangkot ko. Kay sin ko, ma'am, din mabuto ni karon may araman BCPO. May directives na ng Comelec. Ang Comelec yaga govern sina nga sa nukpo tanan ng presinto. Yes, Action Rec, no? I-clear taman ni sa iya liwat. Ano nga daw is like kay baluyas ang obligasyon nila na yaman? Oo. Ang BCPO kag nukpo isa lang nakapresento tanan kaya ra ng Comelec na. Yes, sir. Sakto na Action Rec. Kagin pamangkat man naton gani si Lieutenant Colonel Kagina bala si Lieutenant Colonel Gabana. Hambal ni Gabana sa Nokpo na Rote, katapos ang Nokpo spokesperson niya, way kabalo? Oo. Na, ano pamangkot nato na, gindoble nato na pamangkot, no? Gusto mo batian hambal niya Action Rec? Rote, kinanglan ng sabat niya? Oo. Hindi lang niya akon, niya ka listeners man kinanglan eh. Oo, ari Action na Rec, no? Ang pakayag si Lieutenant Abigail Donat. So at this moment, Sir Alvin, no, may ara kita 500 plus voters for the first day. So, amo na nga ito expected, no? And for the whole 3 days, may total kita na 1,753 voters from the Nokpo, dala man ng RMFP, dala po ng ating Provincial Mobile Force Company. So for the whole Negros Occidental na PNP personnel, amo na ang atong total, 1,753. Ito na rin ko, ma'am, BCPO, ano pag ma'am, aside sa BCPO, ang arrest? Wala, dala ang BCPO, sir. Oo, for the Negros Occidental lang, except BCPO. Oh, okay. I believe, ma'am, nga may araman naga-BCPO na they're planning also to go here. I don't know kung nagpasakop na sila. Pero ang ano ta, sir, no, ang mga registered na lang, as what I mentioned earlier, is 1,753. For the, ano na siya, sir, CPS naton, ang also ang aton mga from RMFP, no, na diri mag-vote. So, ang vote lang ito na, sir, is the Negros Occidental except for Bacolod. So, na-rec klaro man tong hambal ya? Klaro man na galing way alabot ang Bacolod sa sa Nokpong presinto. Din sila ay magkanto, din sila mabuto ya. Amo na ang pamangkot karon Action Rec. Na ano nga sitwasyon nga daw naglaptaramag taniyaw? Oo. Ang BCPO tadabi si Gabana liyog tada pamangkot sa iya kung diin sila iya nagbuto. Yes, Action Rec, no? Especially ang mga absentee vote. Klaro gid lang to ka sang kuan sang Commission on Election nga both BCPO kag Nokpo isa lang ng presento sa Nokpo tanan makadto. Kamukan. Pero ang balman sang SPAC. Ano? Only and only for Nokpo. Oo, gani. Only for Nokpo. Na anumang klase ka sitwasyon ni man. Nagtalang-talang itong mga kapulisan tayo nga mabuto. Ang nakita
Saan man na gani nato ito kagina-action Rex? Kontakabi si Gabana, liwat na, kung bot ko malabot ni aksyon na Eric Magbanwa na, dugay-dugay. Pagkaroon lang na, basi malabot man ni aksyon na Eric Magbanwa, kung anong latest, kung may BCPO man nga pulis nga mabuto, basi waya BCPO nga pulis nga mabuto? Ni action na Rex, no? Ano po nag-latest? Ang signal mo, kadula-dula pa. Subong, para na. Ano, daw, kulang guro sa TF na ay. O, sige. Daw gaogtas ko O, sige. Ipagkaroon ko lang na kay aksyon na Eric Magbanwa kung makontakya si Gabana kundi ng BCPO nagbuto. Base sa dalumtaytay ni. Kay wala to ya kuno sa nukpo. Nukpo ginang tong ginambal ni ni Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sang nukpo, nga for nukpo only is 1,000, pinatugan ni Action Alvin? 768? 553. 1,753. 1,753 for nukpo only. Wala to BCPO. Amo lang pamangkot sang tanan din ng BCPO ya nagbuto, wala sang manugbutong kinanglanon dira ang BCPO mo nang pamangkot pero ti kon si Gabana kay nang pamatian nga sa nukpo sila mabuto tanan ti wala ka mo ngalan to sa nukpo ho siling ni Donasco. Muning mga bagay nga ipaklaro taman aksyon na Rex, no? Basta siguro may miscommunication gid lamang. Siguro ambot kon basi kung kumplito naman sila sa vaccination, ha? Oo. Pinamangkot ko ganito kaginang iba yung mga opisyal to nga totoo. Oo. Si Lieutenant Colonel Baybayan. Ito, sir, mga sino na saya? Amo na ang hepe sang Talisay. Hepe sang Talisay. Oo. Kagang iban to, mga hepe sang Kabanwahanan nga nag-prano pa nga nag-about naman action Rex. Report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa interview kay Lieutenant Colonel si Gabana bla, siling niya sa nukpo kami buto ang kutob sa mga butante. Ang natabo driya siling ni Donasco, wala di BCPO kundi nukpo lang ni 1,700 plus. Ang amon nga butante ay nagkaran-karan ng statement nila nga duha buting gid na ding mayo sini kag sino gid ang nagasugid sa kamaturan ni sila ang BCPO ang nukpo ay nga sitwasyon bao pulis pa naman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ano gid bala kuya? Kay tin-interview na Action Alvin Graba si Lieutenant Gabana, tapos si Donasco, siling ni Donasco wala driya sa amon sang Bacolod, only for Negros Occidental Police Provincial Office lang na di siling sang BCPO yaling hindi may ara man kami butante nga ipadala dira miyembro sang BCPO. Ay perti no, nanugid bala ang kamaturan sini nga daw diri may hampang dinaya naman hindi ta magdinaya kay kita pulis ta nga daan mo ti karon ang statement ta na hindi magklaro sa publiko nagbutang sa italital magamo sini. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang may tisianay kulang balang imo sining nga lawas ang Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita. Kag nga to sila nga mga out of town reporters, matagtanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirig namang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, manamyaw tanay sa kay Mario Lim Jimenez, ling Action Rex ba si Marites Kabalokon din mamuda. Amuga ni man Mario Jimenez. Salamat gito to Mario. Ayo. Sinoro Pilar, ga monitor. Thank you gid Si Asia Cor Gross Diva no ning iya plano panadalaan ni ano ni saman Sintly ayo si Sintly nano kay mo yan daw ginuubos siya ni padalang mga nagpadala sang mensahe ayo Inday Blaza may lang nga pagpamati Mr. Milili Oligo present naman and okay ano ni siya man si damo lang sila nabalaan Elizabeth Gamala, thank you gida. Madam Virginia San Antonio Olpenda ga monitor ara sa doktor nagpalaba. Okay. Thank you gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Marilo Trabilia Catinoy, MGS Candido Hildore, salamat gid. Novi Magapan, Kativer, Leia Younger Esquivel, Leia Younger Esquivel, thank you gid. Mario Olvido Acuesa, salamat gid. Tamyaw lang pamilya igid ni siya. Pamilya Igid Mario Olvido Acuesa. Joreni Pomosino, Diding Alohamento, Jocelyn Elvera Hilogo. Salamat gid sa inyo sininga pagpadala sang inyo sininga mensahe. Ayos, sige. Daligid lang mga kakson na standbyan ay matagtag commercials. Balikan ko lang kamo sa dinig lamang madugay.
Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may inalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
device ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kung yara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akin. Halika naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik na dali sa atong sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa-uno ng aton oras. Salamat gid kay Miss Lieutenanta Abigail Donasco. Ga-monitor siya. Salamat gid mama. Nag-text sa kay Action Alvin Grabang nga may isa na kataga Bacolod City Police Office nagbutar, no? Nag-vote na, nagpadulong sa Negros Occidental Provincial Police Office para mag-cast sang iya sining boto from BCPO. Isa pa lang as of now. Since kay nga nagbukas ang presento dira sa Nokpo for PNP naton, isa pa lang, no? Salamat gid Miss Lieutenant Abigail Donasco, no? Thank you gid mama. Ayos, sige, salamat gid. Katuan ta na yung balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa BCPO 95% ng preparado kuno sa sa nagahilapit nga local and national election. Logistical readiness test kag dispatch ceremony ginpatigayon siningaga sa Bacolod City Police Office. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes. Oo. Mayo kay ginklaro yaman Thank you gid Miss Donasco May isa na to kataga BCPO gali sa Nokpo nakakasang buto yao. Isa lang na? Isa na sa kabilog kay magulang kami nag-istorya ni Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Ang naka-aber sang absentee voting sa PCPO, isa lang ka-personnel. Taga di na sayaw? Taga Bacolod City, Bacolod City Police Office. Pruti nga hindi siya magpasakop sa eleksyon sa May 9 now? Laban kung basahon ta statement ni Gabana bago lang git, ang iba na pulis ko na Bacolod basta nila magboto or basta magboto, basta na mag-chimpo sila. Pero inang nakapir sang ginatawag na absentee voting sa PCPO, isa lang ka-personnel. Isa gid lang na. Ti isa to, nakakas na sa kunusang butoy akon si Lieutenant Abigail Donasco pa. Tinga okay na. Kay ga-monitor siya sa Nokpo. Subong mo. Solve na. Siya lang niya. Ang nakapir siya tawag na absentee voting. Okay. Sa May 9. Okay.
Ah, ang importante na ah. Importante ang mensahe lang ni SM kay na. Ginaulat-ulat lang, no? Ay. Ba? Dapiho ka ba? Sa 29 pa lang ah. 29. Kay sweldo mo. Kay Anya, 28 buwas pang ang kasal ni Ano, biko kun sa pizza dos pa. Sa kwan gali, sa Webes, buwas. Happy wedding ni Action Ana. Kag sa iya kapihak sang dughan. Asal? Asal. Tapos kasal ti kinananay na eh. Releasing man? Biko kung kanta nga releasing. Kabay pa. Liabe ah. Pag sinyas ni SM na, go na tayo sa Inday Marnie. Hulat-hulat man lang na sang go signal ni SM ah. Gani eh. Tapos si Yada Miles, mag-text na yun. Okay. Go ahead sa office. Ayo. Gani. Gani, arasa ga monitor sa EDF handumanan siya gali. Ga monitor to siya. But kung kamusta to daw ay gid sa ga pabatsyag dire ma coffee blas dalo mo. Di ba si Sako? Gani man. Arigli si Toto Chris ang Chris Nubli eh. Ang mayong tao bla para buwas. Okay. Christopher. Ga monitor man gali. Amo ni siya buwas ang adlaw niya kag kay Action An, no? Ninyo? Okay, sige ah. Adlaw kag ni Action An ah. Tapos sa program, ganyan gata to. Laban eh. Ayos kuno siling niya, ayos ah. Laban eh. Ba, do endorsement man ba? Ayo, lapit na lang ah. Okay. Larga. Simultaneous logistical readiness test and dispatch ceremony giniwa din mismo sa headquarters sa Bacolod City Police Office at Lieutenant Police Colonel Thomas Joseph Martir among ang nagpamuna sining simultaneous logistical readiness test and dispatch ceremony ginupdan siya sining Deputy Director for Administration Operation kag ang tanan staff sang City Director ang napulo ang mga police station sa Bacolod nagtambong man sa sining simultaneous logistical readiness test and dispatch ceremony. Ang tuyo sini Action Rex agad niya mapasiguro na ang mga sarakyan gamit
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby na aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. O sa mga kaaksyon tabasibla kung may mga nakapudyot o nakasapupo sining isa ka or mga kwambla nang daw plastic bag siya kay nawigit ini mo ang isa ka plastic bla nga dako pag sakay sa tricycle sang isa ta ka abyan no nag-akupar sila from Ceres North Terminal na wigit ini kag wala na sang wala na nila makita no may mga unod dining plastic bag nga bedsheet curtains cortina kag mga documents. Lihog tani basi kung nakakita kamo sini palihog lang palimton diri sa Action Radio kundi gani sa kainday Candy Vidalona Ungano no pwede ka tawag siguro sa cell number 0995-263-3425 no dira sa Country Home Subdivision kay importante gid na kung nagpamati ang nakasapupo sining plastic bag nga may unod bedsheet curtains kag mga documents lihog lang ta ipakigangot sa concern or diri sa Action Radio or sa kay Candy Ungganon sa cell number 0995-263-3425 no importante gid na salamat gid sa mga kaaksyon ta dira nga nagapamati. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan taring balita ni Aksyon na Roger Gotib, mapakadis kita. Magulang nga nagbuno sa iya manghodo gamit ang buka nga botilya ginpasakana sang kaso. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon na si pasakara sa nga kaso nga prostitute homicide ang magulang nga nagbuno sa iya sini nga manghod gamit ang botilya. Natabo ang insidente sa nga tinaligdan Lunes sa nga gabi sa bayan sa Hacienda Benita, Barangay Camahog, sa Barangay Ukon sa syudad sa Cadiz. Ini ang biktima nga si Ercelo Portanesa Ilagamon, 33 anyos ng edad, residente sa kamong lugar, ang hara pa karoon sa Cadiz District Hospital para nga ginabulong matapos nga nakankon sang pila sa iya sini nga nagrelay nga bayan sa lawas kag sa iya sini nga ulo. Kanya naman ang suspect nga si Enerjan o kon Ernijan Puntasisa, 40 anyos sa edad, kagaya sini nga utod ang panahin mga detirado sa bayan sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Matapos nga di siya nadakpan man sa barangay Tanod kagin turnover sa kapulisan. Ginpatigayon ang inquest proceeding batok sa iya sa kaso nga prostitute homicide. Kag suro sa iya nga wala naman nag-ariglo, ang wala nagpa-ariglo ang iya sini nga utod sa natabo nga pagpangbuno. Ginsay-say man niya kung paano ini nga natabo. Ito ako nangyatan, di ginasakyan niya ko, tapos tatay palang uyat. Kaya makuintensyon niya muna akong utod, utod ko naman ang problema, gaya gusto ko tali nga makapadlos bila sa ilang. Yung nagbuka ka botilya, bigyan ako sa yakilid. So, ang buka nga botilya ni halin sa long neck nga basiyo, bala sa whisky, nga ilang masinigin inom Action Rex. Tungod nga pareho man sila, kaya ra sa influensya sang makahulubog nga ilimnon. Report gikan sa syudad sang Cadiz para sa Action BBB program. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Action Roger Gutib nga report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Roger Gotib, balita gikan sa syudad sang Cadiz, no? Sa mga kaaksyon ta, Ario, Life Extension, Vitamin D. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato. Tanay balita ni Aksyon Nelson Patino mapa First District kita no sa Banwa sang Calatrava o sa San Carlos pilason nga gindalaho sa ospital ang isa ka biktima sang vehicular accident sa among syudad. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Nelson Patino. Aksyon Nelson. Daligid lang Aksyon Nelson daligid lang. Aksyon Nelson. Aksyon na rin sa Pilason sa naglain-lain nga bahin sa lawas ang biktima sa isa ka vehicular accident na nagluntad kagabil sa city sa Ecotourism Highway, siyudad sa San Carlos, nagilayo naman nga gindala sa San Carlos City Hospital. Ang biktima ang ginkilala sa kay Guy Ferrer, 28 anyos, soltero, isa ka construction worker kag residente sa Fatima Village sa Phase 3, Barangay Rizal sa nasambit nga siyudad. Si Ferrer ang nagamaniho sang iya sini motorsiklo sang ini ang nagbunggo sa isa ka auto nga Chevrolet Spark sedan nga ginamaniho naman ni Azucena Domicelio 50 anyos kag residente naman sang Vigo Estilo Barangay 3 sang syudad. Ginapahayag ni Police Corporal Jutan Flores, traffic investigator, nga madasig nga nagamaniho sa Ferrer sang iya sini nga motorsiklo sang ini ang nadisgrasya sa ginsangan sang Ecotourism Highway kag East Avenue sa Sitio Sambag, Barangay Rizal. Sa karon action desk podayon pa nga ginaobserbahan ang biktima nga confined sa gihapon sa hospital. Ka-aksyon nyo, Nelson Patino, na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Nelson Patino. Kantuan ta na yung balita ni Aksyon Arlo Ticar sa area sang Talisay. Doa ka residente sang Bacolod nadakpan sang Bantay Dagat kag Talisay City PNP nga nagpatigayon sang illegal nga pagpangisda sa baybayon sa among syudad. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye sining balita, Aksyon Arlo. Duha ka mga pumuluyo sa siyudad sang Bacolod ang natigayon ini nga nadakpan sa makatapo sang Bantay Dagat kag sang Talisay City PNP nga nagapatigayon sang illegal nga pagpangisda sa baybayon nga sakop sa siyudad sang Talisay. Ang ining duha ang natigayon nga nadakpan mga takna alas 2:40 sing hapon kag ini sila ang ginkilala nga amo Santay Romulo Dispe, 57 anyos sa edad, may asawa, kag Robert Puentevilla, 27 anyos sa edad, isak soltero, tanan pumuluyo sang Barangay Banago, siyudad sang Bacolod. Ini sila ang natigayon nga nadakpan sa makatapos sang Bantay Dagat kag sang Talisay City PNP nga nagapatigayon sang isa ka seaborne patrol batok sa illegal nga pagpangisda sang pila ka mga pumuluyo dira sa nasambit nga lugar diin natigayon nga nakuha sa makatapo sang Bantay Dagat kag sa mga kapulisan amo ang duha ka unit sang breathing compressor nga nagabalor sang 16,000 pesos, duha ka mga hose nga nagalaba ini sang 30 metros nga nagabalor sang 1,800 pesos, duha ka mga unit sang pump boats nga nagabalor ini ginabulubanta nga 20,000 pesos kag iban pagid nga mga
fishing materials nga ginagamit sang sining duha ka mga nagkaladakpan sa mga kapulisan. Ang ining duha ka mga nagkaladakpan ang ginrelease sa mga tapos ang kapulisan kag ginamanduan nga magbayad sang ila sini penalidad o kon multa sa may City Treasurer's Office dira sa siyudad sang Talisay, samtang ang ining mga recoveries ang yara sa karon gin turn over sa may City Agriculture Office sa siyudad ang Talisay. Report nagikan sa siyudad sang Talisay. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Arlo Ticar sa kay Lisa Montecastro Narciso. Salamat gid Lisa Montecastro Narciso. Kay Jorini Pumusino ga monitor sa sining udto, no? Kantuan tanay si aksyon na BJ Apasible, balita gikan sa 5th district, no? Sa nagdangat sa 42,974 ang natigayon nga nabakunahan sa banwa sang Hinigaran. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon BG Apasible. Sa detalye sining balita, Aksyon BG. Action Rex, mayong udto, no? Sandig sa datos sang Hinigaran Health Office naggadangat sa 42,974 o kon 42,974 ka mga Hinigaranon Action Rex ang tigayon nga nabakunahan sa COVID-19 vaccines. Suno sa vaccination report sa Hinigaran Health Office, humalin sa March 26 to Abril 22, 2022, Action Rex, ang mga kabataan nga nagaedad 5 to 11 years old, no, ang target nga 12,453 nga mabakunahan, 17.78% diri ang tigayon nga nahatagan sang bakuna o kon 2,214. Samtang ang mga 12 years old to 17 years old naman sa target nga 10,317, 81.86% diri ang tigayon nga nabakunahan o kon 8,445. Samtang ang mga 8 years old and above sa target nga 58,245, 55.48% diri ang tigayon nga nabakunahan o kon 32,315. Samtang ang mga nakapa-booster nagdangat naman sa 2,385. Sa kabugusan, Action Rex nagadangat ini sa 42,974. Kung nantawo naton ang record, Action Rex, no, nagapanguna diri, no, sa may pinakamadamo nga nakabaton sa COVID-19 brand, COVID-19 vaccine brand amo ang Sinovac, no, ara man ang Pfizer, AstraZeneca, Moderna, kag J&J. So Action Rex sa muning datos nga nakuha naton sa Hinigaran Health Office aton sa iya nga pagpakig-angot sa ila kung kamusta bala ang vaccination status sang nasambit iya nga banwa. So far, amuning nakuha ta nga balita gikan diri sa 5th distrito, partikular na sa banwa sang Hinigaran. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na VJ Apasible sa balita. Mga kaksyon na areo, constipation, balukang constipation, amo siyang iloy-iloy, isang tanan nga mga disease. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya. Madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 42 ang aton oras sa langalang nata sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. No?
Nag-aagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Igasunod sa dilig lamang manugayo podcast Walma Sugaton. Ako naman ang inyo si Aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig.